Sa Good Vibes, Lapus-Lapus, Makapagaw Local Conservation Area sa Sagay City, liwat nga ginbuksan sa publiko matapos magkalaguba ang floating cottages sang Baguio Tino. May report si Romeo Sobaldo. Pwede na liwat makakayak samtang ginasulod ang mga mangrove maze. Makapasabor na liwat sa ilang preska nga mga seafood. Makarelax ka na sa floating cottages nila. Kag, ma-enjoy mo na ang mag-swimming sa ilang baybayon. Ini ang Lapus-Lapus Makapagaw Local Conservation Area sa Barangay Bulanon sa Sagay City sa Negros Occidental. Mga 5 minutes lang nga bangka ride, malapot na ang mga floating cottage diri sa tunga sang mangrove plantation. Pero sa nagligad lang ang Nobyembre, nagkalaguba. Ini mga floating cottages bangod sang Baguio nga Tino. Pero pinaagi sa Psychology, isa ka non-profit organization nga nagabulig protect sa unique habitats, species kag kultura sang mga isla sa kalibutan. Nga amo ang partners ng Sagay City sa ilang community-led conservation, tigayon nakabangon liwat ang komunidad diri. Mga mangingisda ini sila sadto nga karon nakasentro na sa turismo ang Palangitan-an. Rentahan nyo ang bilog nga cottage. Mapaluto na kamo sang preska nga mga seafood nga available sa area. Kag happy eating na lang. Kag hindi lang ang mga may edad ang maka-enjoy diri, pati kids maka-enjoy diri kay matinaw ang tubig sa baybayon. Sa mga adventurous, be amazed with a maze of mangroves. Pwede magkayak diri. Ang imuon nyo lang, mag-contact lang sa Facebook page sang Lapus-Lapus Floating Cottages para makapareserve kamo sang inyong cottage. Ang Lapus-Lapus Floating Cottages hindi lang parte sa manamit nga pagkaon kag katahom sa lugar. Ginapakita diri ang kapag-on sang komunidad bisan ano pa nga bagyo, padayon nga nagabangon. Romeo Sobaldo para sa Digicast Negros.